presyo sang utan nagnubo sa merkado samtang nagapasulod ang dry season. Inigitutukan ni Zen Kilentang. Bastante ang supply sa mga ulutanon sa Iloilo Terminal Market. Kalabanan ng mga produkto ang halin sa bagyo. Mahina ang ani sa mga manugtanong bangod sang kulang nga supply sang tubig sa bukid. Ilabi na nga pasulod ang dry season o kontig ilinit. Apisar jutay nga produkto halin sa lokal, nagadagsa sa gihapon ng mga nanari-sari nga agricultural crops sa iban nga lugar. Ang lokal ta diri subong sa Iloilo, gamay kalabanan nga gawa di sa aton diri Baguio, Pangasinan, Canlaon. Amo na kay didto Highland didto Bugnaw. Bastante sanda sa tubig kita diri, bisan diri bubon gani gakaubsan gani tulad. Bisan sa nawasa gani natin sa prigos mo di kakado kay kulang tubig. Bangod sini, nagnubo ang presyo sa mga utan sang halos 70%. Kung sang una nagabili ang carrots sang 10 pesos kada kilo, subong 50 pesos na lang. Ang sayote nga 40 pesos per kilo, ang mabakal sang 25 pesos. Ang presyo sang repolyo, ang nagadangat 40 pesos tubtub 70 pesos per kilo. Ang patatas ang nagabili 55 pesos per kilo. Kung sadto nagabili 180 pesos kada kilo ang cauliflower, subong sarang nga mabakal inisang 120 pesos kada kilo. 15 pesos naman ang ginubo sang labanos, samtang 40 pesos naman ang buhin sa kada kilo sang bell pepper. Medyo sa para sang carrots kaysa nagligad ka mahal. Gamay man ang amon patong, subong kay nagnaba siya, balagyan namon amo man sa gihapon, makaginan siya kami gawa. Lauman naman nga may pagnubo pa sa presyo sang utan kada semana. Ilabi na nga magsugod ang dry season. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.